Bisan nadulaan sang balay sa natabo nga sunog kahapon sa Agustilo La Paz, Iloilo City. Nagapasalamat sa gihapon ang pila sa mga nasunugan sa madasig nga pagresponde sa mga bombero. Sa interview sang Bomb Radio kay Joy Sobre Mesana, iyagin pahayag nga dali-dali siya nga nagpauli halin sa iya trabaho, agud nga salbaron ang ila importante nga mga gamit antes pa manalabot sang kalayo ang ila nga puloy-an. Gindayaw naman ni Sobre Mesana ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection o BFP nga kun wala ang mga ini nakaresponde, mas madamo pagid nga balay ang naulamid sa nasambit nga sunog. Dugang pa niya 3 ka pamilya ang nagatener sa area sa nasunugan kun sa diin pulo gid ka balay ang naubos nga nagkalahalitan, samtang 5 naman ang nakaangkon sang parsyal nga damage. Gintawgan ko nila nga nabala ko nila nga may sunog di ko nasamon dapit. Damo to diyan na ginagaw ko puli kay dapit man ang maram lang das tungamon no brano. Napagabot ko ang kalayo ari na di sa balay ka mangud ko. Diyan mo to diyan giningagaw ko lang pangwa mga importante nga gamit sa balay namon eh. Kung na delay guro ang bumbero guro mga 20 minutes guro ubos gini sila tanan.